sitwasyon subong sa Biak na Bato. Ini ang nanging sitwasyon sa barangay Biak na Bato, La Castellana, Negros Occidental matapos ang 4 ka oras nga pag-ulan kahapon sang hapon. Nag-awas ang tubig gikan sa Tamburong Creek kag nagsulod sa pila ka mga pamalay. Naglabot man sa dalan ang baha nga may upod nga balas kag bato, rason may pila ka motorista ang na-stranded. I think noon time nagsugod na buo ang ulan. Una-una, hinay lang ang tubig actually. Pero pagka alas 4, nakibot ko ng mga tao ka dinalaga na kadto sa Tamburong ang sapa. So doon nag-letter Y na siya, maubos na tunga gid saya. 6 kabalay ang totally damaged. Hindi naman magdubo sa 20 kabalay ang naguba man ang porosyon bangod sa baha. Mas sobra 200 ka individual ang apektado, samtang 20 ka mga pamilya o kung 80 ka individual ang ginpang evacuate. Ginabulubanta 50 mm ang ulan ang naeksperyensyahan kahapon sunod sa La Castellana MDRRMO. Sige nga pag-flooding nga ginangita sa pagpungalagyan. So, ginritso yung mga pamalay. Padayon nga nag-aapilar ang LGU sa DENR Central Office agud makuha ang volcanic residue o kung nagtig ang alaharas sa mga suba. Samtang 2 naman ka barangay sa Bagos City ang ginbaha bangod sa pag-inulan. May mga pamalay man nga ginsulob sang baha. Makita man ang mga bato nga ginanod sang baha sa dalan. Bangod sa malain nga syempo, suspendido ang klase sa bilog nga Negros Occidental. Based man sa aton weather advisory, ang Negros Occidental subong maka-experience siya sa gihapon sang light to moderate with occasional or at times heavy rains within today. So ang aton man nga ginabantay-bantayan. Gani ginaabisuan ang publiko nga mag-aligmat sa posible pa nga pagbaha. Eileen Pedraso, 1 Western Visayas.